Nabalaka ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council bangod tatlo lang ka local government units sa Western Visayas ang may ikasarang magpanikan sa collapse structure search and rescue operations. Base sa record ang PAVIA, San Jose de Buenavista kag ang province of Antique nga mayara sang responders nga may critical skills nga kinahanglanon para sa collapse structure rescue. Kangod sinina ang pagwa sang direktiba ang council nga nagapangabay sa mga local government units kag partner agencies nga magpanigayon ng ilang response teams sa mga training. Suno kay Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Chairperson kag Office of Civil Defense Regional Director Raul Fernandez, ang kakulang sang responders nga wala sang mga training ang nagatugas ang dako nga risgo sa safety sang publiko ilabi na sa mga lugar nga masamig ginatayog sang linog o kung ginaigo sang bagyo nga nagaresulta sa pagkalumpag sang mga estruktura. Pahayag sini importante ang training agud mahaganagan o kung malikangwanan nga may casualty sa mga biktima kag mangin sa mga responders nga kulang sa training. Ginakilala naman sang council nga madamo nga local government units ang wala nakaparigan sang training bangod sa kakulang sang pondo kag sa mahal nga mga kinahanglanon nga equipment. Wala sang timeline o kon penalidad sa mga local government units kung hindi sila makahimo sang training. Apang nagalaom si Fernandez sang kooperasyon sang tanan.